Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lima ka mga empleyado sa syudad sa Bacolod gipapanaugan sa show cause order. Inimik ang tanan sa nadula nga mga salakyan sa syudad. May report si Nico Delfin. Ginpirmahan na ni Mayor Albi Benitez ang isyuan sang show cause order batok sa 5 ka mga government employees. Angot sa nadula kag ginaligar ginkawat nga mga government vehicles nga naka-memorandum receipt sa ila. 5 ka adlaw ang ginhatag sa ila agud magsabat sa show cause order antes pa man sila posible pasakaan sang kaso administratibo kag kriminal. Kabahin sa ila mga regular employees, mga engineers kag drivers. Wala gid explanation kag wala valid reason kung wala ang mga vehicle sa ila, ginhatagan ta na gid sang this is the start of the process, a show cause order where they will submit an affidavit under oath within 5 days. Ang 5 ka mga salakyan nga nadula kag ginaligar ginkawat ang kabahin sa 45 ka mga salakyan nga tubtob karon ginapapangita sang alkalde sa katapos sang General Services Office. Pebrero, sa ginpatigayon sang alkalde ang ocular inspection para sa kapin 500 ka mga government vehicles nga pagagamiton sa MABCAB, isa ka ride-hailing app nga ginlunsar sa syudad para mapaayo ang transportation service sa mga government agency kag departamento. A process of rectifying ang mga assets ng government na nadula. Right? Hindi man pwedeng after how many years subong ka lang ma-report nga nadula ang salakyan. Right? Kung nadula mo, kita isang tiyempo pa lang sang nadula, in-report mo na. Marso sang nag-file sang blotter report ang 5 ka mga empleyado angot sa nadula kag kinawat nga mga government vehicles matapos man na isyuan sang notice to explain. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.